Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa buong adlaw sa isla sang Negros, ang amon igadulong sa inyo. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarang man kami malantaw sa KK Channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. Mayor Evelio Nardia, liwat nga nag-apila nga i-downgrade sa MGCQ ang Bacolod. Si Palay City, nagbukas na sa mga turista, pero maid-id sa gihapon na proseso sa pagpadulong sa syudad. San Carlos City, nagbukas naman sa mga borders. Sa Bacolod, isa pilason sa pagpaniro sa guwasang isa ka ilimnan sang kagabi. Kag sa Good Vibes, Barangay 18, nagpatukod sang temporaryo nga palahuwayan para sa mga watchers sa CLMMRH. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, apat ka mga persona ang arestado bangod sa BULANG. Gindakop sang kapulisan ang apat ka mga persona matapos nga madakpan sa akto nga nagabulang sa puro ka na Blanca Barangay Malubon sa Sagay City sininga hapon. Ang mga gindakop amo Sanday Jerry Dakal-Dakal, Efren Reyes, Angelo Sayam kag Diosdado Montialto. Nakuha sa ilang 6 ka fighting cocks kag 220 pesos nga taya. Ang pagbulang nga wala sang nagakaigo nga permit ang isa ka paglapas sa nga Presidential Decree 449 kag sa karon ginadumilian man bangod sa quarantine restrictions. Detained sa Sagay PNP ang mga gindako. Sa number 9, sa Bacolod, isa ka lalaki ang pilason matapos nga matiruan sa guwa sa isa ka ilimnan. Pilason ng 32 anyos nga si Jason Baron matapos matiruan sa guwa lang sang ilimnan sa 18th Aguinaldo Street sa Bacolod kagabi. Suno sa investigador, gikan sa ilimnan ng biktima upod ang iyang mga grupo sa may nakaengkwentro nga lain man nga grupo sa guwa lang sang ilimnan. Nakadalagan pa suno sa pulis si Baron sa makita nga may pusil ang ilang kontra ugaling gintiro siya kag naigo sang bala sa likod. Ginahibalo pa sa PNP kung ano ang ilang ginawayan kag kung sino ang persona nga nakatiro sa iya. Sa number 8, duha ka mga bagyong yara karon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility kag nagadala sa maulanon nga panahon sa pila ka bahin sang pungsod. Base sa pinakaulihi nga severe weather bulletin sa Pag-asa, nagapadulong sa west-northwest nga direksyon ang tropical storm nga si Shoni nga may dala nga maximum sustained winds nga 65 km per ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtub sa 80 km per ora. Wala pa ini maka-landfall pero ginapaabot ini nga maglabay sa norte nga bahin sang Luzon kag magadala sang ulan sa mga malapit nga lugar. Samtang ginapaabot naman nga magwa sa par ang tropical storm nga si Rolly nga ulihi na siplatan nga 195 kilometro west sa nga Subic, Zambales nga may maximum sustained winds nga 65 km per ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtub 80 km per ora. Wala na sang tropical cyclone wind signal karon sa diin man nga bahin sang pungsod pero ginapaabot nga magadala sa gihapon sang ulan ang BAGYO sa pila ka bahin sang Luzon kag mabalod nga baybayon sa eastern seaboard sang Visayas kag Mindanao. Kag sa number 7, 350 tanan ka mga pasahero ang tigayon nakabiyahe Iloilo, Bacolod, Iloilo. Ini sa unang adlaw sa pagbalik sa biyahe sa mga fast craft vessels. Sunod kay Frank Carbon, maayo na ini nga kadamuon sa pasahero para sa duha ka shipping lines nga nag-operate sang Sabado. Pagka Domingo sunod kay Carbon, duhalos katunga ang ginubo sa kadamuon sa nabiyahe. Posible sunod sa iya tungod sang balain nga panahon. Kung tani ang Supercat ang magabiyahe naman sumugod sang Domingo pero sunod sa Coast Guard, tubtob subong wala na tigayon nakabiyahe ang ilang vessel. Positibo si Carbon nga ang pagbalik sa pagbiyahe nagapakita sang sinyalis nga handa na ang nga magpadayon ang mga pumuluyo. Ang diskwento sa presyo sang gatong suno kay Carbon labi man nila nga ginaabi-abi bangod patimaan ini sang suporta sa liwat nga pagbukas sa mga puerto para sa biyahe. Can you imagine before COVID, alin sa Bacolod na 19 trips, wala lang po para siyang Roro. Ang Roro almost 20 plus man na.
This is a good number, no? Because as you said, this is testing the waters. Ilang taon, ang tao, once they see nga daw mga post mo lang, ang pag-travel, kag the boat is available every day, one in the morning, one in the afternoon, this will encourage people to travel now. Especially nga, why man kami nag-increase na yan. Sa number 6, government official, LGU employees kag health workers ang nalakip sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Nagsaka sa 123 sang weekend ang active cases sa COVID-19 sa Negros Oriental matapos madugangan naman sa 24 ka bag-o nga mga kaso. Ang 21 sa mga new cases ng COVID-19 sa probinsya ang gikan sa syudad sang Gihulngan. Isa sa mga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Gihulngan ang isa ka government official nga nakigsapol pa sa mga water consumers kag iban pa nga mga opisyal. May isa man ka empleyado sang LGU kag 7 ka staff sang Disaster Risk Reduction Management Office sang Gihulngan lakip na duha sini ka mga driver. May siya man ka health worker sa Gihulngan kag duha sa Siaton ang nalakip sa bag-ong mga COVID-19 infections. May isa naman ka bag-o nga napatay sa COVID-19 sa Gihulngan, gani nagsaka na sa 7 ang napatay sa COVID-19 sa probinsya kag may kabilugan nga 332 na tanan ka mga kaso sa COVID-19. Sa number 5 naman, ang Bacolod City kag Negros Occidental mangin benepisyaryo sang antigen test kits nga inuparagtag sang National Interagency Task Force. Ang abong test kits ang sarang makapagawa sang resulta sa sunod lamang sang 15 minutos. Yaring report ni Marty Go. Nagbisita sa Bacolod City sang Biyernes ang Deputy Chief Implementer sang National Interagency Task Force Against COVID-19 nga si Secretary Vince Dizon. Iya ginpangunahan ang inaugurasyon sang duha ka mga COVID-19 dormitories kag isolation facility sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay kag Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod. Iya man ginbisitahan ang isolation facility sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Iya gindayaw ang lokal nga panguluhan sang Bacolod kag Negros Occidental sa maayo sini nga pagmanage sang magsaka ang mga kaso sang COVID-19 sa ila tagsa ka mga lugar. Suno kay Dizon, importante ang madasig nga testing kag contact tracing para mapunggan ang pagdamo sang mga kaso. Amo kun nga ginaduso karon sang NIATF ang paggamit sang antigen test kung sa diin mabalaan kung positibo ang isa ka persona sa virus sa sulod lamang sang 15 ka minutos. RT-PCR is still the gold standard, but it is pretty accurate. It is also a swab test, and it also detects current infection. So it's important for us so we can act quickly because the main advantage of antigen test is the speed of the result. You will get the result in 15 minutes, 1-5. No, unlike RT-PCR, you get it in pinakamabilis na 1 day. Bangod limitado lang ang antigen test kit sang gobyerno sa karon, ginapili lamang sang NIATF ang mga lugar nga ila paghahatagan sini. Suno kay Dizon, ila nga paghahatagan ang Bacolod kag Negros Occidental. We will prioritize 4 areas that have increasing cases and also areas that have limited PCR. No, so but I think Bacolod and Negros will need it, so we will prioritize providing these kits to Bacolod and the entire province of Negros. Samtang isa naman ka executive order ang ginpapanaog ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga nagadeklarar kanday retired Major General Mel Feliciano kag iya asawa nga si Mia bilang nahauna nga adopted couple sang syudad. Si Feliciano ang chief implementer sang NIATF sa Visayas nga nagtener sa Bacolod sang masobra 1 ka bulan para magbulig sa pagpanubo sa mga kaso sang COVID-19 matapos ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad. Ang magtiayon ang nagbiya na sa Bacolod kahapon. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa number 4, lokal nga panguluhan sa syudad sang Sagay ang may dugang nga abiso para sa mga magabiyahe padulong sa ilang nga syudad nga gikan sa ginakabig high-risk areas. Kutob sa mga essential workers kag frontliners pati na ang mga apor gikan sa syudad sang Bacolod, Talisay, Silay, Ibi Magalona,
Victorias, Manapla, Bago, La Carlota, La Castellana, Murcia, San Enrique, Cabancalan, Calatrava, San Carlos, Cadiz City nga kinahanglan magtrabaho sa Sagay City ang gina-require nga magpakita sang negative results ang RT-PCR test nga ginpatigayon sa sulod sang 14 ka adlaw. Kung wala sang RT-PCR test, sarang man nga mag-quarantine sa pasilidad sang Sagay o kung sang kumpanya nga ginaobrahan. Ang may mga nag-expire na nga RT-PCR test, i-require naman nga magpa-swab test liwat. Ang mga gikan sa mga lugar nga wala na mitlang ang tugutan nga makasulod sa syudad pero dapat anay nga mag-home quarantine. Sa number 3, non-essential kag travel-related nga mga pagbiyahe ang ginatugtan na karon sa Sipalay City. Pero ang mga bagabiyahe ginapahanumdum nga may mga ipreparar nga mga dokumento antes magbiyahe. Yaring report ni Barbara Mijares. Kasunod sa pagnubo sa kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Sipalay, ginpagamaayos ang lokal nga panguluhan nga magbukas na para sa non-essential travel sumugod Nobyembre 1. Sa executive order ni Mayor Gina Lizares nga nagalift sang damlag pa moratorium, ang tanan nga nagasulod kag magabiyahe sa Sipalay dapat mag-fill out sang travel form nga sarang ma-access sa FB page sang Sipalay. Ini ang igapakita sa pagsulod sa border. Ang mga magabisita sa Ilihimata dapat magpakig-angot sa barangay midwife o kung sa BHERTS isa ka adlaw antes ang pagsulod sa syudad. Silang ipaidalom sa profiling kag monitoring sila health status samtang yara sa syudad. Sa mga non-residents nga nagatrabaho sa syudad, sila dapat magdeklarar sa ila status sa ila employers. Ang Sipalay-based individuals kag residente nga nagatrabaho sa non-high-risk area ang ginatugutan nga makabiyahe. Anuman nga oras, apang ang mga nagatrabaho sa high-risk area ginadumilian nga makasulod. Print sila na sa travel form, ma'am, tapos sulatan nila, and then ipapirmahan nila sila barangay bila, ma'am, kung diin sila halin, and then ipa-verify na siya, ma'am, sa border checkpoint tapos nag-i-collect dito man. Sa Nobyembre 6, bukas naman para sa tourism-related travel ang Sipalay. Ang mga non-resident tourists nga nagbiyahe sa kaugalingon nga salakyan, amo lamang ang tugutan nga pasudlon. Staycation lamang ang ginatugutan sandig sa EO. Mga recreational areas kag sports facilities ang tugutan nga maga-operate para lamang sa non-contact sports o kun activities. Ang dive schools tugutan man basta ang mga nagapa-enroll mayara sang negative RT-PCR test result nga valid 5 ka adlaw humalin sang date of swabbing. Ang mga nagikan sa mga lugar nga may mataas ang kaso sang local transmission ang hindi pagtugutan sa Sipalay City. Ang tanan nga magasulod nga non-resident tourist dapat mag-comply sa rekisitos kasubong man mag-accomplish sang online tourist registration form 3 ka adlaw antes sa ilang nga pag-abot. Dapat mayaras ng ipakita nga negative rapid nasal antigen test result o kung valid nga RT-PCR test. Damo. Okay. Damo balaga inquire nga muna nga sana ma-open ng mga requirements. May concerns lang to sila regarding sa amon wala nang impose nga requirement nga rapid nasal antigen test. As per sa feedback sa iba nga resort owners to medyo gaduwa-duwa sila tungod sa amon nga requirement. Ang gina-consider man namo ng safety sa community. So buong for the meantime amon na sa ng requirement. Pero i-check pa kung anong matabo in the next few weeks. Ang mga labing apektado, ilabi na ang mga nagasalig sang ilang nga palangabuyan sa turismo ang damlag panahatagan na sang assistance ng syudad. Nagalaw ang lokal nga panguluhan nga sa pagbukas ng non-essential kag tourism-related travel, amat-amat nga mabuligan ang ekonomiya. Sa number 2, checkpoints kag border control sa siyudad sa San Carlos ang ginkakas na. Sumugod 5 sang hapon sang Sabado, Oktubre 31, ginkakas na mga checkpoint kag border control sa Bulwangan, Punao, Talave kag Prosperidad sa San Carlos City. Suno kay Mayor Renato Gustilo, tutukan sang syudad karon ang pagtapna sang local transmission. Ang desisyon kasunod sang pagpatigayon sang incident management team sang reassessment sa mga tikang nga ginapatuman sang syudad kontra sa COVID-19. Pero sa gihapon ang publiko kag ang mga
pumuluyo, ilakip na ang mga pribado nga establishmento ang ginapanugyanan nga pabaskugon ang pagpatuman sang health kag safety protocols nga nagalakip sang mandatory nga paggamit sang face mask kag face shield. Ginaklaro sang lokal nga panguluhan nga ang pagbukas sang borders wala nagakasayuran nga naghagan-hagan ang away kontra sa virus. As of November 1 sa post sa San Carlos City, may 96 ka active COVID-19 case ang syudad, 145 ang nakarecover kag 12 ang na-record nga napatay nga positibo sa virus. Damlag pa nalakip ang syudad sa 18 ka mga lugar sa pungsod nga gin-classify sang okta nga high-risk area bangod sa mataas nga daily caseload, attack rate o kung high hospitalization occupancy. Kag sa numero 1 sa mga balita sa buong adlaw, Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nagalaom sa gihapon nga ma-de-escalate ang quarantine status sa Bacolod sa Modified General Community Quarantine bangod sa nagadutay nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Nagpagawa sa Sabado ang alkalde sa executive order nga nagapalawig sa General Community Quarantine sa Bacolod tubtub sa Nobyembre 30. Ini matapos nga nagpahayag damlag pa si Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin ang Bacolod sa GCQ tubtub sa katapusan sa bulan. Ini apisar sang endorsement sang Regional Interagency Task Force sa National IATF sang panawagan sa syudad nga mahimo nga ma-de-escalate sa MGCQ ang Bacolod. Suno kay Linardia, wala gid pahanugutan sa Department of Health ang ilang ginhingyo nga MGCQ status apisar sang dako nga pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa Oktubre kung ikumparar sa Setyembre. Pero liwat sa gihapon nga nag-appeal si Lunardia sa National IATF sa pag-de-escalate sa Bacolod pakadto sa MGCQ. Yeah, in-endorse na nila. Ding revise naman nila. Then dugang pagisina si General Mel Feliciano nagtawag pagig kay Secretary Anyo recommending MGCQ na lang kita. So we are still waiting for the final word. But as far as we are concerned, we are still fighting for it. Kag sa good vibes, mga barangay officials ang Barangay 18 sa Bacolod ang nagpatukod sang temporary shelter para sa mga watchers ng pasyente sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Antes pa man, magsulod si BAGYO Rolly. Donasyon para sa mga watchers ang amat-amat naman nga nagasinulod. Yaring report ni Romeo Subaldo. May mga trapal nga nakaset up. Sa sulod, may mga folding bed. Ini ang nagaserbi nga palahuwayan sa mga watchers sa pasyente sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Hindi na pwede sa sulod sa ospital ang mga watchers bangod may mga nagkalalatnan sa COVID-19 ng mga watchers sa ospital. Ang ini nga mga lalaki nagahulat sa ilang nga pasyente diri. Si Joey taga Kabangkalan, nagabantay siya sa hinablos nga nabungguan sa motor. Nabibiglas ng taon sa ate, ikaw lang ano nagkuhandi sa ila. Pila edad sa imong hinablos sa? Wala, 16. Napulo na siya kaadlaw diri, kag maswerte na lamang nga antes magdupa ang bagyo, tigayon sila natagaan sa temporaryo nga mapasilungan. Si Reynaldo naman taga Maaw. Duha niya ka mga kabataan na aksidente man sa motor. Nakibot siya nga hindi na siya makasulod sa ospital, ganigit pa kamaayo niya nga dali na lang magulat sa barangay 18. Hindi nagipid. Kasi dihan naman sila ang rason sa ospital nga di pwede. Kaya mo nang ilang protocol ti kanugid masunod ka nang Suno kay punong barangay Madeline Diaz, sa tuanay nagbutang na sila sa palahuwayan para sa mga watchers sa guluwaan sa ilang barangay. O galing, bagod na lockdown ang ilang barangay dala sa mga COVID positive nga frontliners na untat ini. Sa Biyernes, liwat siya nga nag-set up sang tent para sa watchers. Sa sige-sige namon, dira ang alabay, makita natin, init, ulan, ang aso sang tabutso sang sabakyan, nga maabong nila, okay. Tingke nga hindi man na sila taga-diri, pero tawo man sila. Kag wala ko iya nagkapamulitika, hindi man ko iya maglakan, bisan diri sa pinakulod, wala man ako iya sang intensyon, kundi nga ba't ko makabulid ko. Nagaapila siya sa mga alkalde sang Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod nga tamdo ng ila pumuluyo bangod kalabanan diri sa ila, hindi taga Bacolod. Pero ginakalipay niya nga may mga pribado nga individual nga nagapadala sa bulig sa mga watchers. Kay nadura, sugpon lang, nakabulay lang abi kakakon sa ako ng isa ka-Indian organization. Di pa makal ko na daya kag akong personal nga gamit. Kag isang barangay ang Masiya, di na ang si Anonymous nang nakatag. Sinasang holding bed. Na makita man niya malipay man sa subong binbadid ko ang
ang ako na nga vineyard, isang paano. Di, wala man nabalay nga arkilahan, di wala man mo mapaarkila sa ila, kaya nga block ya. Sa karon, may 50 ka mga persona ang ilang sa pupo. May nagahatag sa pagkaon kag tubig, may mga nagadaho man sa mga bayo. Nakahangop siya nga tanan apektado sa pandemya, pero suno sa iya, mas makaluluoy ang sitwasyon sa may mga pasyente sa sulod, bangod hindi man sila mapahamtang, bangod bagluwas nga ginakulang man. Hindi nila personal mabantayan ang ilang mga pasyente. Barb, sikap Madaling Diaz sa aton kapag sumilano na iyan na siyempre sa susiyaya ang mga watchers na balangan controversial sa guwa sa Corazon Luxin. Ini sila tanan hindi nga mga taga Bacolod, mga pasyente, may mga pasyente ni sila nagintala lang sa Corazon Luxin kalabanan sa ilang mga taga South, Far North, may mga Negros Oriental pa ganyan. Mo na nga pakamaayo niya nga utang na lang sa tent para ma-accommodate sila. Ito may pakadto ka bagyo. Karoon sa tuod lang, sa sitwasyon. Although na-intindihan naman ang points ng hospital, but Yes. for humanitarian consideration, tudog ulan. Before daan magsulod na bagyo, magtandaan ta, grabe na ang bunok sa ulan. So, before ginobranan ni Kuno sa barangay, hindi na-accommodate sila, pero galing na lockdown ang barangay, kaya napudamo ilang COVID cases. So, din-refuse na nila ang mga tao. That's why nag-controversial, kung hindi sila ang mga tao, nagkakaulan sa gawa sa hospital, but according to Dr. Lilon, mas okay nga hindi sila magsulod sa hospital kasi mga cases na sila iba. Ang mga watchers mismo, nalatnan positive sa COVID-19 kaya sa susunod sa hospital. Medyo out lang sa kaluwi. Nga ang nagpatukod. Sikap, according kay Kap, yan naluoy na siya. Tapos ipakaduan siya tao ni Mayor Bing sa weekend kang ginabalan niya kung ano pwede na mahimo sa city nga help sa ila. So, gin-encourage siya nga buligan sa tanan-tanan niya patukod. Diba tayo tagaan pagkaon. Kag namin Barb, may naing na sektor nagkakadto mga India National na nagadulong panyapon, naghahatag tubig, mga private individuals na nga nagabulig sa mga watchers. So, collaborative effort na sa mga community. That feels good, ha? Yes. Kag amo yan to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante ni may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. At syempre dapat eksakto kang patas ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtubwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.